Gindeklarar nga napatay sa ospital sa Banwa sang Gimbal ang 58 anyos nga anay punong barangay kakaron barangay Kagawan sang San Rafael Tigbawan Iloilo nga si Giovanni Triste gintiro sa amuman nga barangay alas 10:50 kaina sang aga. Ginapahayag nga naglunta ng insidente sa babuyan sang biktima kung sa diin silang nakitanay sang suspect nga ginkilala kay John Castro Jr. Ginaligar nga may konfrontasyon nga natabo antes nagluntad ang pagpangluthang sa biktima. Na-recover sa crime scene ang mga basiyo nga compatible sa 45 caliber pistol. May alegasyon nga pagpangimon ang motibo sa krimen apang sunod sa Tigbawan Police, daan nga hiligot-ano ng ila gintutukan subong. Padayon pa ang hot pursuit operation batok sa suspect. Pero in-establish mo na ito na. Kung anytime nga makumplito na ito ang details about sa investigation, we will tell you kung ano kitang motibo.